Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo. Sabay sa Action Night Patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na muntak para mati region wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 15 minutos, karong adlaw, Miyerkules, Petsa 3. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinaka-ulihi labas. Natipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapolisan Central Southern Cag, Northern Negros. Of
course, ang aton sini nga Patrol 2, Cruiser Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, kagato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Why taman ginapangayo. Maga-responder pang Miyerkules nga edisyon, Action Eden, Abuso. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang kono may, aria lang kon mais. Importante, why lang Malaysia aksyon papang Nixon tahom. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal kag balita sa international. News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Boylog naton ang puwersa, aksyon ang dipensor. Opda makita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert action JM by Kim. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kirandan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang Korman Action Night Patrol Program, Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa Labilin, 1 ka oras 12 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Manami subong ang lakat sang aton sining panahon sa Bacolod kag pila ka bahin sang aton sining probinsya. Nagpabilin ang mainit nga panahon. Pero kung kaysa hindi taman mapaiway, may mga paggulugalom. O isa may pagdabo-dabo. May kwan pa na kung isa, may pulo pa man pa na gamay nga pag mulo madlos ang hangin, no? Pero siling sa pag-asa, ang hangin amihan, basi amat-amat na nga madula, kakita na maka-eksperyensya sang mainit nga panahon. Sa mainit nga panahon, ti likawanta ang heat stroke. Para nga hindi ma-dehydrate. Ano gani? Inom lang tada mo tubig. Matulotawhay subong ang takbanwa sa Bacolod. Although nga ti ang drug operation sa aton nga mga law enforcement unit, ang CDEO, PDEA, Station Drug Enforcement Unit, wala man yapon untat nga naga-operate sa pila ka mga lugar kag barangay diri sa siyudad sa Bacolod. Ulihi kay na nga nagpatigayon sang bypass operation di Prano pa sa program ni Action Marlon. Flash report na Action Eden bypass operation ginpatigayon sang Philippine Drug Enforcement Agency. Gibot ka man na, dugay-dugay may mga drug bypass man ang pila ka mga police station diri sa siyudad sang Bacolod. Kaya muna nga kita ang mga kapulisan naton daw wala gid untat nga naga patigayon sang monitoring, surveillance, test by. Bisan gulugagmay lang ko isang mahulik sa mga station pero masupot man. Muna nga tiga saludar makita sa ato nga makapulisan sa Bacolod. Apisar sa ila sining
kaysa ginagabit nga bypass money, ila pa kon kaysa personal, siway gin mahimo. Ito limitado ang resources ang aton sinikapulisan when it comes sa mga pundo. So, naghina-hina ang intelligence funds. So, naghina-hina ang suporta sa aton LGU sa intelligence funds sa atong kapulisan, sa local police naton. Sa mga personal na nga kwarta sang aton kasi kung isa nga mga kapulisan daw amo nang ginagamit nila sa pagbakal-bakal bla ay ti karuluoy man. Ano ko babtan sila MOA nila nga dako-dako kay ti kasi kung ang ginapagawa nila nga personal nga kwarta ginaulian man kung magamot nila sila nga MOA. Kasi ko sa kulang-kulang man akong isa. May mga salakyan kapag gina-maintain. May gasolina kapag itughong. Wala labot sa telepon bill mo kag electric bill. Oh. Sa mga all internet pa ta ay kakulang dyan sa bungsang budget kasang ato siling kapulisan. Muna ko isang ati ang iban na bisan paano nagahimo na lang sang sang pamagi maka chip in para nga may ibakal lang sang kinatawag nga by bus bla mabakla mo na matest buy mo na ti pag positive ti strike on dayon ay sige lang mo gina pangabuhi. Importante nga may arak lang pero may ginakuot pulis. Ang istoryana, isa ka pamatian ko isa daw. Kung daog lang ko ni Sluto, ako rin bala ni mag-finance yung mga bulo-baybas sa ato nga pulisan mo. Kasi daw ko isa, hindi ginalaghapan ilang nga nagbakal ka druga. Ay, sige lang Luanto sana kapulisan ta. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Las 9:54 na. Check tayo nga ito sa nga patrol to Check tayo si Aksyon Eden Aboso sa iya naman liwat nga paglagaw-lagaw. Ini nga kagabihon. Ibaloon tang sitwasyon. Sa Metro Bacolod sa observation report sa ato sa patrol. By the way, ang observation report ni Aksyon Eden Aboso ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang D3 Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon Eden Aboso, observation report sa patrol. Aksyon Eden, maing gabi, please come in. Alright, good evening. Action Eric Magbanwa. Oo, doon kapunga ka, how? Ate, ako Action Eric. Ang panahon subong wala kabalo kung maulan o kung mainit. Galing ka. Do sampat gid ang timplada. Kaya mo nang resulta nga medyo nagapunga ka. Yes, halin pa ni actually Action Eric sa Lunes mo galing kay ti. Basta tawag ng serbisyo gani. Do amo ginaya. If you love your work on Action Eric, ano man ang na-feel mo, ano man ang nabatyagan mo, tuloy lang ang buhay. Kag work lang. Especially na gid biko da mo kabalayran. So minsan ron na Action Eric kada mo kabalayran kay para hindi ka dira magtinamad. Paminsaron mo nga damo kabaleran. Amo na ka para hindi ka magtinamad mo na. Correct. Mayo lang niya mga kamaninuyan. Kuda maninoy Asher, do kaduwagit siya naka-jackpot ya sa STL mo. Ito wala tang problema. Grabe monitoring mo, no? Pati STL, no? Bilib ko sa imong networking kag intelligence, Ate, syempre, Action Eric. Kaya may mga
ano man tada, may mga intel man ta mo. Munag nang si Maninoy mo asa rin kapalagyo kay Hada mo kung mo hunugay ka ram Ninoy tago-tago kay monitor ko man nagyapon bla. Amo gid eh. Kan ginagmay lang sa mawaslikan ka bla. Joke lang. Kasi mama, pabati lang permi. Pero ti mayo man na si Maninoy share, mayo man kon wala. Pero mas mayo gid ko may Natural. Kamalo ka naging subong no. Doon nag-level up naging ka subong no. Sige lang kay do. Dako sa improvement pwedeng Marso subong. Ati, Ay, basta napitsa first tres pala. month ta. Basta first month, actionary ka mo ginayas, medyo do ka-improve gina. Di ka balo ka naman to sang size sang akon nga tiil, sang Gani. akon nga hawak. Ara na ginatakko sa na ni Maninoy mo asa kanya do gapa Oo. minum. Nado ka pa bati-bati siya to do huya man ta ba. Oh, so 29 po, kalayo po man to. Sige lang ay kay may ara gina sa. Makakuha lang na sila, makatipon-tipon pa na sila gamay, actionary ka. Kalayo po bala sa 29, ano pa lang Gani. subong, 3 pa lang Oo, subong. gani. Oo. Advance happy birthday buwas para kay Action Dale Salazar. Oh, correct. Oh, Kada buwas ang Action birthday, Eric no? na sang may birthday sa aton si ni March. Ang March. lango ang 3 subong adlaw. March 4 sa? Oo, March 4 siya. Pagka March 5, si Action Fred. Oy, ugos ang danay ng sila. Di ba la, no? Correct. Perfect. Kung sinundang kuha ng mga March lang dayay. birthday lang mo dayay. Pero kabalo naman kita Action Eric do bulan gid sang March na nag-umpisa ang especially itong enhanced community quarantine. Kundiin kita lang ang nagalagula, kita lang ang nagalagaw-lagaw sa dalan Action Eric. Pero di kalain man to kung mahambal ta nga do kanami lang to kay 5 minutes pa lang ara ka na sa imo kadtuan galing ti kalaw ay man niya para sa iban kay ara lang sila sa ila sulod balay hindi man sila kagwa kay di pipila man lang Action Eric no makabing nga frontliners. Pero sa subong diri sa palibot sa syudad sa Bacolod do nakita nato niya mat-amat nagakuan ang tawo do medyo kampante na balaksyonere kay ti kabalo sila kung may nagainabot ng mga vaccine. Gani. Was nga adlaw may maabot pagidan nga vaccine ti do nagapabaya na sila ya. Ang check mo Action Eric ang New Government Center hala kadamo-damo tao nga pinagusto lang may nagbalik na mga nagapiknik-piknik may iba nang ara ang mga kabataan may nag-ulo exercise hasta subong ang mga inoras nagalibot-libot pa Ay, galing. kag ang iba na tisin ubo lang manamian mag-exercise nga may face mask kag face shield Action Eric man dugin into ano kagalingon mo nga nagsigi ka kalibot-libot nga may face mask kag sa face shield sa palang kalibot mo hapuon ka na ito wala pulos. Yung iba ni Action Eric, hindi ka manigar, hindi ka malikawan, nga ti ang mga nag-exercise na may mga nag-zuluzumba pa daan nga hindi sila mag-face mask bala kag face shield. Ti although nga napatuman man social distancing, galing kiti ang huyok bala sang hangin, ti bala sa ulo istorya da matinabog ang laway pod sa hangin Action Eric, ti amo mo lang gyapon. Ti amo nang problema, dira tapos do kasunlog pa, kay ti sa ara na gid sa ugsaran sang NGC. Daw mo sa Black Eric kag subong ang mga kalan-an kay ti kabalo naman kita ang mga kalan-an subong gid panugutan nga mag-serve sang mga ilimnon bala basta kalan-an niya ha. Ang ila sini nga main gid yang negosyo Action Eric hindi balay ilimnan. Ti iban sang una nga mga kalan-an nga kulukan karinderya lang nga wala og serbe sa makalubog nga ilimnon. Ala subong tag pila na kakuani ka kinaha ang ila sini gina-order man para mapusla nila Action Eric ang alas 6 to alas 9 Gani. nga magaserbe sila sang mga makaulubong ilimnon yawat pa. Yes. Kaya mo na Action Eric dira. Pero ti kabalo naman kita nga limitado lang man sa gihapon na especially kay curfew tugtog alas 11 Action Eric nagapanira na gid yang aton sini mga establishments. Pero notice sa Action Eric may iban pa nga mga commercial establishments, mga balaligyaan nga wala sa gihapon nagagamit sang backtrack system. Kalabanan sa aton sini nga mga Bacolod noon niya, mga residente, mga pumuluyo, may ara na sang backtrack ID, may mga screenshot pa or ara sila sini cellphones, pero may iban sa gihapon ng mga establishments, especially ni mga gagmayng establishments, na wala sang backtrack system, so wala gyapon plus kay ti ginapasulat gyapon ni Action Eric ang ila sini nga mga customers magsulod sa ila sini establishment. Yes. Para magyapon ang pasa-pasa ballpen although nga may ara may ara Ano man to? sang
Ha? Ano to? Nadunlan ko. Wala na mo. Mani noise. Oh. Pero matahapal sa Action Eric, although may aras ang mga alcohol sa tupad sa mga kung di ini mag-register ning aton sining mga pumuloy gasulod sa mga establishment. Tikisa hindi mo man gyapon Action Eric, di man mabantayan bala sila mga personnel nga oops, alcohol danay antes magkapit ballpen or iban ballpen danay tapos alcohol ti mahikap sa ila nga mata ilong ba kung may virus tong antes sa ila ate lapdan gid sa dayon Action Eric. Pero kung na-notice mo diri sa syudad sa Bacolod Action Eric, hindi lang sa syudad kundi sa Negros Occidental, nagnubo-nubo naman Action Erica ang kaso sa COVID-19 diri sa aton. Ti pasalamatan ta ina kay ti Butsilingon makita naton man Action Erica actually nga aware naman ang mga tao subong galing kay ti may iban lang gyud nga may mga lipat-lipat balakis kag iban ma-misunderstood man Action Eric ang mga laying nga ginapatuman. Yes. Pero ti sagid subong Action Eric nga palaligban man ang uniform nga guidelines bala sa aton sining national government with regard sa travel Action Eric. Kay ti kaangay ni bala sa mga APOR, LSI, ROF, OFW sa Action Eric. May ara na nagkalain-lain man nga mga ginpatuman Action Eric no nga mga nga mga requirements bala. Pero at least do nakita naton nga naghalog-halog na ang ginapatuman nila Action Eric nga mga requirements para sa isang OFW. Kung OFW, coordinate lang sila sa local sa OWA, Action Eric, kay wala na yan nag-require sang any requirements man ang Bacolod LGU. Para sa APOR, ang kinahanglan Action Eric, Certificate of Employment lang, company ID, travel kag work order gikan sa kompanya, contact number kag backtrack ID. Amo Okay. ng APOR. Ang ROF naman Action Eric, kung ining returning overseas Filipinos, kinahanglan lang sang flight details pa Bacolod, may negative RT-PCR test nga within 72 hours dapat naka-travel na sila Action Eric, passport ID with stamp nila upon arrival diri sa Pilipinas, backtrack ID of course, kag contact number kag address diri man sa syudad sa Bacolod. Para naman sa mga returning residents o kuning mga LSI, dapat may negative RT-PCR test nga within 72 hours man Action Eric baliduhan nimo nasal swab or saliva from Philippine Red Cross only lang na. Ang nasal swab any Action Eric nga nag-offer sang RT-PCR swab testing pero ang saliva testing Action Eric sa Philippine Red Cross gid lang. Kinahanglan man sa mga LSI magpresentar sang ila sini nga backtrack ID kag of course health declaration form online. Kag sa non-essential travel kinahanglan man Action Eric sa negative man nga RT-PCR test within 72 hours man sa gihapon ang ilang travel itinerary para sa ila pagtiner diri sa syudad sa Bacolod, ang confirm booking sa ila sini accommodation sa syudad sa Bacolod, round trip ticket kag kung travel details, of course travel backtrack ID kag subong man ang health declaration form. So dapat sa aton sa mga action tandaan gini ha kay para hindi na bala magsala-sala pag abot din nila sa Bacolod o kung mabiyahe na sa Bacolod pagkabuwas pa subong pala nila gina-asikaso ang ila sini nga mga dokumento. Going back diri sa syudad sa Bacolod Action Eric, matulutawhay na gid man ang palibot sang syudad kag ti may mga nagahingagaw pa biyahe nga mga pasahero nga salakyan, consideration naman lang sa mga empleyado nga bag-o lang close abing ila sini mga establishment kag nga talana pa lang nga magpauli sa tagsa Manila ka mga panimala. Importante bisan laka subong ang mga tawo ginatuman sa gyapon sa aton sini mga action ang pagsuksok sang face mask kag face shield and of course sa aton sini mga pasahero nga salakyan sa mga public utility vehicles kag bisan pa sa mga private cars Action Eric. Ginapatuman gid ang ginatawag nga social distancing. Kag Action Eric bantayan karon ang aton sining balik report man para sa mga bypass operation nga ginpatigan sa aton sini kapulisan. Observation report halin sa patrol Action Eden Aboso. Una sa balitaw na sa Action sa Bacolod Action Radio.
laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kid aksyon na Eden Amoso, The Yabet report sa ato sa nga Patrol 2. Balik ka na karon sa aksyon na Eden Amoso sa iya sa nga final report sa iya sa naptipon nga mabalita espesyalmente ining bypass operation nga tabo diri liwat sa syudad sang Bacolod gipatigayon sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Ang report nga nabatian na bago lang gid ginadulong sa iyo sa kalawan sang D3 Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasay Mr. and Mrs. Joven Pimentel and family. Nagapaurok-urok si Mr. and Mrs. Joven Pimentel and family. Pamilya Banguero, Hardin, Ortega, Garcia sa Corok San Roque, handumanan ka paurok-urok sila siling ni Rosalio de los Santos. Tamya ko dira ang pamilya Regalado sa Sitio Abaca, Barangay Ayungon, La Carlota City, halin kay Elmer Itones Regalado. Advance happy birthday gali sa kon only girl sa kay Dis Guliman, March 5. Alin kay Jocelyn Joanne Gabales Guliman. Ang mister ni Jocelyn nga paurok-urok pagliwa. JP Tan, may gabi. Sa kay Nanay Magringda, happy birthday. Alin kay Chris Goldberg Gundayaw. Pila sining kay Nanay Bibing Galio. Kay Bonjor Galio, alin kay Andro Galio ang panamya. Alex Montesa, may gabi. Sa kay Noel Amar, Romy Alconza, OTTG, bao naga-monitor gido. Sa kay Mike Benamin Tandra, may gabi gida. Kay Kuya Mike Benamin Tan and family, mayo lang dira nga pagpaurok-urok, no? Ang asawa ko si Maria Leia Guevara sa Quezon City, ga monitor gido. Siling ni Armando Saison Guevara Jr. Highlander sa akong pamilya sa Airport Subdivision sa pamilya Anilado. Halin kay Ami Anilado. Pamilya lang ni Noel Amar si Vanessa Mayo dara sa Minnesota. Sa Kuwait si Ami Anilado tiara siya ho. Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton sa kay Maninoy Remo, kay Maninoy Clarita Tampipi, Tuto Clark Tampipi sang Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, ga paurok-urok gid. Nanay Tessie Noble dira sa SP Village, gahulid gid radyo. Puerti si Nanay Tessie Noble, no? Ginahulid gid yung radyo mo dira sa SP Village sa Barangay Pahanukoy. Katamya man si Sila Leno sa mga taga-barangay Pahanukoy. Pamilya Tagliban sa San Jose, Bayawan City, Negros Oriental, ginatamya kamo ni Jonard TV Stabligan. Ibon ni Butcher, San Germany, check attendance lang kag dan ng sharing niya. Jeff Magtubo, Hamantok, dira sa Cadiz City, may gabigid. Sa Mansilingan, aras Toto Ryan Compra. May gabi dira kay Toto Ryan Compra. Sa Mansilingan, kay Husi Sumagang. May gabi gid Katiber, may gabi kay pare ko Oscar Dila China, kay Comarita Jo dira sa Carmela Valley Talisay, mayo lang nga pagpaurok-urok. Sa Hong Kong ara si Aquarius Maldita ako. Si Marilo Kahilig Araman, Barangay 1A Manapla, ga monitor gid siya wa. Lizal Miranda sa Kare, gahuluhigda na siya. Sa kay Egzy Cabarles Esteves, kakay Toto Joe Esteves, para dala nga pagpaurok-urok. Si Katiber, giligil tayo, may ilang bayaw nga si Mitoy Arkyo,
Bebot Siridon sa barangay Binubuhan, Bago City. Alin na kay Cathy Vera. Elizabeth Malacca Gabala, may gabigid. Kay Cory Bida sang Kuwait. Belen Sulao o kung Belen Salaw. Araman. Sa kay Ginny o Cesar sang Hong Kong, may gabigid. Sa kay Cleo Habison sang Puerto Princesa City. Aragid, gapaurok-urok gid. Kag si Inday Blasa, nagapaurok-urok manwa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sige, check na naman report na gika sa ato siring nga mga correspondent. Standby sa report ni Aksyon na Percival Binamora. Kaya unaon tanay si Aksyon na Roger Gotibo. Sa kay Gangi Jada, sa mga Gangi family sa La Carlota from Switzerland. Alin kay Gangi SJ. Gapa urok-urok gid. Sa Mao si Edwin D.B. Gonzales arawa. Kag si Jocelyn Libon Dispuho. Kag si Mr. Bobby Munoz. Ay, puwerte. Tere Sempronyong may gabigid. Kay Joel Manila from Villa Lucasan, Mandalagan. Salamat gid Toto Joel Manila. Alex Puentes, Almagrabanti Sabater. Kag si Christine Niñez Villalobos. Gapa urok-urok. Ito si Milili Uligo. Adara sa Tangob, ara siya. Sheila Lagos, ara manwa. Si Elizabeth Hel Bolingo Gaton. Ara man siya kapamati. Di Duarion, kinis na sa maamay gabigid. Kakay Kyle Ribatado. Sakay Kin Angelo Dunduyano. Ara man siya ho. Sa Liverpool, England, 4 lirasan. May kabidala kay 4 lirasan na sa Liverpool, England. Sa kay Sherwin Riales, tamyaw lang si Mitzi Zandobal sa Barangay Stipanaya. Sa kay Roderick Alcantara, may kabidira kay Toto Roderick Alcantara. Sa kay Kwanda, sa kay Larpi Hara kag Tata Skaya. Gapamati gid sa inyo diri nga palatuntunan. Ay, puwerte. Parami na sila. Puwerte ang yasini nga araksada kag ang yasini nga rangkada. Unahon ta si Aksyon Roger Gotem sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger Gotem, line number 1 sa report. Jermaine Gabibis kami. Yes, Aksyon Direct, mayo gabi kag mayo gabi sa ton sining nga mga ka-aksyon practice sa command report. Nagatamyaw gid ako sang happy birthday gid sa imo kag sa kamay pa nga sa imo sining nga pag-celebrate sa birthday nga masagya ikaw. Kag ikaw ang nakaangkon gid sa manamong nga mga blessing nga sa kita sa Aksyon Direct. Ayo di purma. Abi ko piyo na pag-greet mo. Kali happy birthday. Belated pa. Belated. Naka-greet ba ko sa Facebook gani, kita ko to kita na kami ni Police Major Albert C. Kaya may ginakop to sila nga kuwan lang sa ka-18 anyos nga may armas, duwagi ka bilog, pinarokpan pang pulis niya. Baw? Pagka nakop sa to, nagkanto ko, ginistorya ko siya sa linga asakon. Kasi sadya man ang birthday ni Migo ta. Kasi way ginayaga lubad niya, sir. Sadya ginasya. Kasi ang masadya man, kasi way ito ka kanto mo. Te. Para sige lang, ang importante nga nag-wish man ko. Diba gusto nang... Siya sang good health pagida. Gali kay way man to tipon-tipo kay may pandemic, bi? Mugid. Sakto gina sa direct. Picturean ta karon kag mag-viral patas ta. Kita ko to, sinig ko, ang selebrasyon ng sinerik, ako lang dito ga sok-sok siya Baxter kag magkapot sang higot siya ido. Amo lang dito.
Amo na totoo na aton nga kalingawan to. Di ba kitang muno si Major Kwan? Major si? Ako nga muna sa gani kung kamusta. Kamusta? Abi ko na muno sa nga may padala siya. Why man siya nagmunogin nga may, sabi ko gani ko na kuwana, pero ang kako niya si Pio, pero si mo daw ay klaro ko, no? Ay, layo, bimo. Layo, abi mo. Amag mo sagay bakulo, di mo niya kadis bakulo. Kadis sagay, lapit-lapit. May kwan ko, no? May memorandum of understanding. Dati ari na siya di sa konding area. Okay. Kwan na siya, ako na siya. May kurit ba? May kurit, no? May kurit. Ay, puwerte. May kurit. Ang maglapaw ba ti Wygid? Kaya wala guro panalaway lang, memorandum of understanding. Ang agreement tapos na. Memorandum agreement, subag yung memorandum of understanding. Dahil nandito siya sa teritoryo ko, sa'yo na. Siya maglalagay. Sa'yo ng lahat, no? Ay, puwerte. Sinindikat to. May limit eh. Off limit ka din lakasta. Hindi ka na mag-sobra kaya mo sobra ka, kalapaw. Siya sa iyo ang tondo, sa akin ang Cavite. Puwerte. Sa pelikula ng mga gurang kay mga anghingi. Sige. Pabalita na tawa. Balita ta. Sige. Ang sinirect na ginako-gratulate na tanang kapulisan sila sang sagay kay man linutang sila kaduwa ginako-sinirect pero tinakpan nila ni. Why man sa may pero ang report nga daw sa ila gito na punteriya sa mga nag-responder na wala sa 11:55 takma sang gabi na tabo kagabi lang. Dapat na ito nga gabi ang sinirect mo. Grabe ba? Sang magtawag kang attention sa pulis ang purok president sang purok purok tahanan sa barangay Poblacion 2 so that's ang sagay. Okay. Na si purok president Cheryl Villanueva isinubuhan nga suno sa iya siningati may ara nga isa ka lalaki nga nagalakat sa dalan nga may bitbit ini isang armas wala kag tuo. Wala kag tuo ang armas sa Suneric. Grabe. Dagang na-recover actually isang kapulisan diri isa ka improvised shotgun kung sulpak na may duha pa ka mga live ammunition sa 12-gauge shotgun. Puwerte ba? Kag isa ka 357 nga homemade caliber nga revolver nga may apat ka mga bala pa sa cylinder kag may duha ka mga basiyo sa bala nga raman sa cylinder kaya pinalupok sina isang sospitsado nga perte pagli nagsanay sa to sa kampo kag ang inisya nga persona gigilala kay John Bert Albano Marbaha 18 anyos ng edad kag inisya ang residente sa nga mga lugar. Sa pag-call attention sa nga purok president sa kapulisan, ilayon nga nagmando naman si Police Major Albert C. nga responderan ini nga persona kag dito naabtan ini nga in plain view. Nga sa diin, ini siya nagabit-bit gid sa nakita pag mayroon to isa ka improvise lamang nga dalaba itong shotgun pero mayara pag ili tinago ang lini. Do matyaga niya sa lugar dito, Texas ba? Oo, matyaga niya gali nga amo to nga Dagi pa drug test man to lang to kung ano ang resulta. Pero ito siyang bata ni Jer? 18 anyos pa na. Kahubin mo, nagbago na nagsultiro? Bago na nagsultiro, pero daw matyagan ko nung marikta pagkatigulang ni Guro. Duwala na kakaso na niya na tubangon? Kaso tubangon niya mo. Sus, grabe, no? Suno sa report action direct, pag-abot sa kapulisan, pinalukpan pag na 2 kamises,
Ati pagkatapos nga paglupok mando na yun si Police Lieutenant Abundio Diaz. Ang Deputy Chief Police nga, Cover! Paglupok. Cover! Kanya, attack! Kano na ito na dakpan to kay nagsulod kampo na kanina? Ginagsanay kagagin cordon nila tong area. Okay. Pero pa naman nga ang pulisya may sneak roll pa na sila, may nano pa na sila nga mga roll na yan. Amo to nga cordon nila kapag tapos nakita man sa isa kami bro sa kapulisan, visible sa iya. Okay. Na pala niya nga niya hindi magiho kay kung magiho Terohon. mo lang ka. Isa ka pagiho mo lang, mabuslot kid ang latasan mo. Kasi mo to nga. Kadlok yung magulong nga may igulat rasa niya. Tingin ka, tuwan-tuwan man siya kung ano, bro. Ang tubo, hindi ka mangguro lagba pa mangguro Di pa. Kaya daw, kung pa di ka tubo kung maglulagba ng tubo na, may gamay man kabudayan ng pulis na sa mga itaman mo. Magluwas tutok. Dan yung bilog ng tubo, kita nga, ragas tunga. Tilay naman ang istorya, ya. Bro, kung nubo ya, kung kasama kob-kob, sa makita mo sa visual mo. Ako ganin, kung nubaya, makita siya kag-isa pa. Ang lugar gali na daw may mga street light pala ate mo na nga daw sa naaw siya sa Nerek. Okay. Sa tunga. Hindi mag-isa sa tunga mo. So, muna nga na-cordon na siya sa kapulisan sa report nga na disarmahan gid siya mo ni nakuha sa iya isa ka improvised shotgun. Kag isa ka 357 caliber nga revolver. Okay. Na pinalupok niya pa. Pero sa payag ni Police Lieutenant Abundio Diaz sa aton sila nga interview sa iya. Okay. Ito kami siyang sikado. So, pagpalupok niya, may short-choice nga natabo. Ano siya na paglaga sa iya, sunod niya sa may kuwan mo, sa may kampo. Okay. Tapos ito na corner siya na nakpan niya sa naton nga mga kapagdanan sa police station, no? Ano ni sir at revolver? Because na before, isa ka revolver, homemade 357, with a serial number. With 2 lead ammunition, dua ka MPC, ara ka sa cylinder. Bawa. Tapos isa ka unit improvised firearm with 2 lead ammunition at 12 gauge shotgun. Amo na nakuha ako sa Nerek sa iya. Dua gali kamala lang kagad dua man kabasiyo. Bali apat tanan. Okay. Ang unod sang iya nga 357 caliber revolver. Pinalokpan niya pa ang pulis. Dua kabisa sa Sonerek, Muto kate ambal si Lieutenant Diaz. Cover! Pagkatapos yung nagwanagyo ng suspect, attack! Tapos isa? Kaya ito dakman ina siya Sonerek ang iya sininga kasaysayan nga daw hindi gidya maagwanta, no? Sa tiyak na bayan ng Sonerek, medyo masubo-subo man niya dari sa may syudad sa Cadiz na tabo sa Mag-Iloy, nakoron aripat na karon sa kapunirarya matapos ang Sonerek. Atong report mo kayo na sa ugto kay Actioners, kusubo man to, no? Subo man to Sonerek kay ining Iloy nga si Melanie Alo. Na iwan ko 39 years sa edad po nang iya sinidua ka makabataan kapaling isa nakaluwas kang duwa kinablos bla. Ining si Mary Bless Alo ya iwan ko 11 anyos sa edad taga Sitio Banica barangay Tigluigan. Ang amo ni ang napatay ni Magiloy. Masubukan siya bana gani subong na paabot pakati daw nagsakay ni siya sa Kwanblas sa sakayan Panagat. So, actually, ang napayag to nga ginakataro bala ng mga bata. Siyempre, ang kwan sila daw, kambyo klima, ligos, bye-bye. Tinagaray to,
Actually, layo ang sitio Banika, kag sa natubuan nga sitio Bundaugan, sa among barangay ni sitio Bundaugan, manhigad sa may bayon, dira, sa may barangay Tiglawigan, sa tupad sa Proksambag man eh. Kag ang natabo nga tao bala, pa dalom to ang kantining ampak sang balod, dason magbalik, pero namatabat siya pa kadto nga, hasta nga daw nagpunga-punga na ni ang bata nga si Mary Bless Alo, kinuligan man siya sila nga magulang. Pila edad siyang bata ni man? 11 anyos sa Suneric. Ang nanay? Ang nanay, 39 anyos. So, duwa lang sila naligo sa, ano ba, iba ni ko suba? Bye-bye giniya Suneric. Bye-bye giniya. Pero daw kantilado, ano? Actually daw, iba kung tao, dalam-dalam ang tubig bla. Okay. Ang natabote, ang una, lumos na actually, ni si Mary Bless mo, galing kay Ginbuligan, isang yang mga kaisa, kag sa iya sining manghod, pero kag balik balakag nangayo, bulig na sila Iloy, kag ang Iloy, nagbulig man, lason, ginabala niya niya biyang mga nabulo siya kasi kabata niya, nang magpaigad na sila magtakas na kay siya na lang bala mabalo. Di karon kay gapunga-punga mo to sila ginimo sa duwa o sa tatlo ni nagpauli sila nga balay pero sa mga tao nga ila sini nga ginagyan wala ko sa nugid diya nga nalumos to. Dito pa nugid diya sila gid bala to nga balay nga sila nga sila ni nanay kag si Bless sila nga masin nalumos kay alin kami to muna na be. So pinagtuan sa mga pumuluyo karon to. Balik dito sa mga lugar. So dito kag nilan na lang na sa pan nga niya si Melanie Alo, ang Iloy. Medyo nagakulob ni siya kag wala si kabuhi. Kay pagpakuan nila pagpatakas ga bura bla baba so sa pasensya sila ga kaon subong kag ang iya nga bata niya gin kuha pa siya dalam ga distansya manalin sa iya siningan na sapuan man naglugdang ning bata jer lugdang niya bata no so natabo gin tawgan man sa rescue pagkatapos to pagabot sa rescue tigin CPR mo to pero daw di na wala na ma-revive so natabo gin dala dari sa bayon Cali City Emergency Clinic kagin dala dire abi ka pagkatapos na gin declare ning dead on arrival na ni Doktora Camille Desma so muna no masubo man katama ning ang tuyo man to kay na mga lasyete takna sila kung nagalin sa ilabalay sa sitio Banika naglakat pagkatos baybayon kag nga tabo pagkapasado mga alas 8:30 sa matabo ang among insidente nga ini sila nga duwa ang nalumos kag Mag-Iloy nga sa gibawian gid Action Eric sang kabuhi no sa sini nga paghitabo. So daw ka daw ka subo gid matuod nga balita na tabo ini sa sini nga Mag-Iloy Action Eric. Mag-Iloy nga da ante subon na ikaw maglantaw sa gadungan da duak bilog da lungon. Da kasubo gid lantawon. Yes, Action Eric na mo nang daw silingkol ganit daw mabulubudlay gid nga batyagon bala no. Tingnan na puro paligo Sulaiman. Okay, mo na ganit kay ginakatarok no ang kabataan ginakataro. Para guro bulong muna. Daw bulong daw kambyo klima. Blang na palabanan na muna mo kung may ginabulubatyag ka, ligos bye-bye ka, kampawan man. Kampawan man, galing lang gati, amo to nga simpo daw ka natabo to ka sitwasyon Action Eric ka. Dugang naton nga balita, ginako pag isa ka persona matapos yun ay kapakatubang sa kaso, ang suspect ikilala kay James Bedia E. Olinio, 30 anyos sa Gidanda. Kag siya ang residente sang barangay sa Daga no sa bahin sang Purok Ubos sa barangay Daga nga gidakop ini upod man kay Jid Sabordo i Oplas 29 anyos sa edad initanan residente sang nainabitan nga lugar suno sa report nga nagapangatubang sa kaso sa Erika nga malicious mischief gindagdagan sa warrant o sang MTCC diri sa may syudad sa Cadiz nga ginlagdaan man ni Honorable Judge Juan Francis ni Prasa ang warrant o sa kapit sa January 10
2017 pa. So, ang ini nga duha ka mga persona panagutan sa korte makapiyansa sang tag-1,000 pesos para sa ila sini nga temporaryo nga kahilwayan, pero daw mo ko nakapiyansa na iligid dakop mga launa 38 takla sang hapon sa may Gustilo Boulevard sa dalan o kondiri sa may Barangay Zone 1 Ciudad Sangkadi sa makita ila sini nga presensya action Eric. May isa ka tagreklamo man nga sa din action Eric nag-order sa kuno litson. Nag-order sa litson, dason pag-order ya sang litson sang December 9 pa, 2020. Ngayon deliver ko tani sa tong February 8. Pero gin pa rin ko, dyan kahapon mga alas 7:30 takna. Sa aga, ang tagreklamo gikilala kay Kini Ann Asong Junisa, 32 anyos ng edad, residente sang Bougainvillea, Purok Bougainvillea sa Barangay Kaluwaan, Ciudad San Cadiz. Kay man, ang iya pag-order sa Litson sa Gerald Litson, sa Gerald Litson de San Carlos. Damo-damo na nang nabiktima ito. Oo, damo na biktima ito. Mga 4,300 ko nung bili, pinagbatal sa mo, ipadala man ang bayad. Sa February 8 taning ilan, sini nga kwanto, nga order. O galing ka, hasta subong ginapaabot pala Litson, huwag gijapon nag-abot. Damo-damo na nang pinanginto na sang Gerald Litson Action Roger. Ay, ne? Nga pila na damo nagreklamo di sa Action Radio sang paglupok kasi na sang balita na. Katulot, awak mo na obralo. Kasi kumasi di manigurin ko, bunlay kayo mag-order na Litson online pa blao. Gani. Kaya mo pag inag-isaksoner. So, parte mo wala na. Ang mga balita diri sa may norte ka man siya probinsya, kaga sa ato diri nga EOR sa karon nga gabi. Ang kwaneng mag-iloy, way pinabalaan ko sa naman malubong na Jer? Wala pa. Kay actually sa subong ti ari pag sila di kay ginimbal pa man. Okay. Kagin buligan man dito Eric sa local government Ciudad San Cadiz sa mayaraman nga ginatag nga assistant Rosa di sa Buludi. Okay, good. Kasi may programa man di ang mayor malakag mismo ang second congressional district ganito kintantuan man ko sa pamilya. Di may process man sila galing balak Eric ang mga assistant kay na Madri ate sunod to sa pagdaraya gina-shoulder ina sang gina-abutringon nga ati ang assistant na albawa kung mga 5 to 7,000 na siya mo. Sige daya ginabuhin na sa punerarya kay sila na nagasupot sa syudad para hindi na mayawan ang pamilya bala kung inapablang ulaton. Gani. Ano pa na magamit kasi siyempre kawala naman ka basta sa gobyerno ya kadamo sa mga proseso na aksyonerik luwas kon personal abiyas ang mayor. Kaya mo na kung DSWD mabuli gidi sila. Ara gid ang mga bulig ang ilat sa barangay kapitan Manuel Escala. Ati mayo gid. Kuan man to kadiloy man aksyonerik mo. Magmudwagin sila. Kag isa pa sa subong kinahanglan magila bulig iti lawas nga pandemic pangdaan. Nakakapigado pa rin pamilya aksyonerik man. Kay na damo man la pamilya so kay nasligawan iti ang gini nga mga butang katabo gini hindi ta ma-expectar pero hindi tara ni pag batyagon gini nga sila nga kung ano matunon pa lang kay kumasi kung pagdugang pa problema bla. Correct. Kaya mo na dito bululigan yun na lang yung pamilya kaya kung ano gini dati damo na mga bulawanon tagipusoon mabulig para lang mahimo sila sa insakto blaw ang mag-asawa o kung mag-iloy aksyonerik masakit sa tama ni Bana kasi bata yung gid kagasawa mo. Pila ni kabilog bata ni nila Jer? Duwa mo lang. Amutong magulang, isa. Ang nabili di mo muning magulang kang amay? Puro babae, babae bata na mo. Kung mo nabili niya muning bana kang isa nila kabata nga manghod? Babae. Hindi, magulang. Magulang nga bahay man? Unang kwanaksonere kay duwa mo na bata na tani. Kaya mo ni trabaho, no? Trabaho Campos, tubo? Hindi. Gaupod sa kwan palagat. Ang amay?
ang maibla mo ganin na nga ti naglakat to. So sano lakat ti balo ka panagat ya labi na kon tawag ni for signer tag pila na ka bulan ka makabalik Ako na mong bana balon na lumos giling Magiloy. Agor ka balo na eh. Kay Ay. sa balo na kay pawalo di ka komunikasyon to sa mga araman na mo. Galing ka mo na daw budayon siguro Puli. magpuli dayon kay kon special trip siya sa ilang nga pan eh. Ako kati ara sa tunga sa lawod mo. Budlay, no? Sus. Budlay man ako. So, muna, Action Eric, ako ginatamyaw talo na may pagpapati niya po si Cap Madali Diaz si Mr. Jonathan Diaz, TV Paul Sinteria. Daga, wala ka naman kati, stay day man na mo. Oh. Matik niya. Matik. Kaya totoo yun kayo na ibasag ko may gabigin. Kaya ka papati sa to. Aton nga friend si Ma'am Judy Dilmo. Nagsubuman kay Ma'am Mary Ann Aulini Ann Maido. Kay Fiscal Binabin Maido. Nagapamati ginaksunere ang mga madagali sa kay Ma'am Mercy Flores, siya pamati isa sa Hong Kong. Okay, siya pamati sa aton. Siniman nga Gabi Actioner Crosby, William Priat na, paring George sa mag-ginagod saga. Kasama niya ito malang Alvarez family sa may barangay sa Sumbag bula, sa may punta taytay na pitera na nasla. Okay. Nagpamati man Actionerek sa Actionerek Patrol. Maraming mga balita, oras sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Roger Gottlieb live report gikan sa sining area of responsibility sa Northern Negros. Ang balita ng aksyon na Roger Gottlieb ginadulong sa inyo sa kalawan sang DTX. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan Mula sa Aksyon Radio. Mayong gabi lang dira sa kay Mr. and Mrs. Elvis Cagdura Patigas sa Barangay Sumag. Kay Toto Ayan J. Trava, kay Bibi Yuki, alin ina ang panamyaw kay Rona Rihida Trava. Nga nagapaurok-urok man, no?
Mr. and Mrs. Lonsky di Dulo, sang Pojaira, United Arab Emirates. Pa-check attendance na sila. Pa urok-urok na sila pamati. Oh. Hindi man kompleto kabila kung hindi sila kapaurok-urok. Commonwealth Quezon City, Sinonoy Elmer Iliano. Sakay Jessil Franco, mahalin nila nga paurok-urok. Jonathan Magbanwa, pamati man ka nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol Program. Magapidira kay Jinky Dagia Montelibano Mirais, paurok-urok gid no. Akong classmate ato sa Canada na biktima man sang Gerald Litson. Kuwerte ng Gerald Litson, no? Sakay Rosemary Yanson Hongko da. Mayang gabi gid no? Rosemary Yanson Hong Kong. Sakay Kuya Mike Benamintan. Balan na nga pagpurok-urok sa bilog iya nga pamilya. Pamati gid sa Action Night Patrol Program. Sige. Alin sa report ni Action Roger Gutib. Sa Ilohanta sa Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival Villamor sa report first. Mayang gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, sa aton man nga mga suki tagpalamati sa aksyon na Night Patrol sa area iya sa La Carlota, Action Eric. So padayon sa gihapon kag malinong ang area. Pero kaina sang aga nagkandak iya ang aton nga PCR. Upod ang aton nga mga personel sa PCR sa pagpanguna man ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe. Nagpadulong iya Action Eric sa Sinda San Isidro, no? Kag naghatag sang food feeding, no? Naghatag sang feeding sa mga kabataan, kag naghatag man sa mga flyers, kag nagkandak sang dialogue didto sa mga pumuluyo, ilabi na gid sa ginatawag naton anti-drugs kag 7016, no? Nagpanghatag dito sa mga flyers kag nagpulong-pulong sang pumuluyo kag ginpaintsindi nga ang illegal nga droga hindi dapat gamiton kay inisya hindi maayo sa image sang isa ka persona. Kag gintulod naman kag intsindi ini ang anti-terrorist nga ining pag-recruit bala Action Eric, no? Sang katapo sang ubon ukon sang mga NPA, no? Ginpasiguro man kag ginpaintsindi ang mga kauturan naton nga hindi gid magpanalinlang kung magpadala sa sugyot sang matahom nga mga doktrina o kung brainwash sa mga pumuluyo labi na gid sa kabataan naton nga mga estudyante Action Eric. So ginpaibalo sa mga pumuluyo sang aton nga kapulisan nga kung may ara gid man nga mag-amo sina nga mga hitabo nga magpang-recruit o kung magpangsakag magpang-ilad, mag-report dayon sa kapulisan kag magpaibalo sa barangay agud to nga madakop dayon ang nagapang-recruit sang kabataan nga magpasulod sa rebuilding ubon nga batok sa tungsod Pilipinas Action Eric. So natigayon kag natapos ang among mga kaiwatan sang kapulisan. So hindi lang ina sa Sinda San Isidro Barangay Kubay ang ilang paglibot, upod man ang ilang maskot nga pulis nga sa diin nagapahalipay kag naghatagman sang kasadyahan sa mga kabataan Action Eric. So ginalibot ini nila sang aton kapulisan sa 14 ka mga barangay sa asindas kag mga sityos
agod sa pagpakilala nga hindi lamang sa amo nga bagay kundi magahatag nga pagpahalipay sa mga pumuluyo kag pagpainjindi ilabi na gid sa illegal drugs kag sa pag-recruit sang anti-terrorist action ERIC. So mo ini ang aton nga information nga nakuha sa aton area of responsibility diri sa aton nga area sa siyudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota ang inyo ka action Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat kid aksyon na Percival Villamor. Ginatamyo ito dira si Jonathan Magbanwa. Regards lang kuno sa kabalikat si Bicom. Action Artay Hupon. Alin na kay Jonathan Magbanwa. Sakay Yodi Torta Barbecue. Tamay lang si Lulaya kuno. Easter. Dara sa may Giholngan City. Damo gid nga salamat no. May gabi dira kay Ate Joyce. Ate Joyce Magbanwa. Sawa ni Kwan, ni Primo Kuya Edgar Marcelo Magbanwa. Mga miyembro sa Bacolod Eagles Club, preparar para ganar. Sa Katarara man si Maylin Galino, ang induction ng isang Bacolod Eagles Club, siwaton sa Marso 15. No? Muda-muda mo ang makwan, ang magsumpa. Sobra 300 siguro kami ay. Ha? Bacolod Eagles Club. Sa mga kuya, kag sa mga ate, good luck sa aton big event on March 15. Kayom-yom gini si Kuya Ed Lumugdan kag si Primo Kuya Edgar Marcelo Magbanwa. Ate Joyce, basi magkapamastyar kami da pila kadlaw sa imong wapo ka kampiyon nga beach resort no dira sa Kaway sa Sipalay no sa kay Sermon Lopez da may gabi gid Sermon Lopez gapaurok-urok gid no gapamati gid siya si Lynette kumpanya ara man gani oh kag si ano ni Iros Ira ara man si Kwan si good evening, may gwapo, kalbo, ang korman. Si Kapitan Madilin Diaz, para Jonathan Diaz, tamang gabi na. Si Kuya Rolly Mardocchio, ara man si Kuya Rolly Mardocchio, hindi man magpauli. Si Piotri Makuring nagalagpok tingog mo monitor lang ko dia sa station 10 ay oo si Piotri Makuring ay puerti garanda di man sa gili man ni oras sabi ko tulog na sa gabugtaw kapag li Sir Makuring sa lakit kadlaw si Aquarius maldita ako kag si Puldo ay puerti sige balik ang Action Night Patrol when we come back final report ni Action Night na Boso sa bypass operation pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site.
Katulad lamang ng pag-maintain ng isang metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turong. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa itong kapagpakalakad may gabi dira sa kay Cory Bidaha. Natamyaw ka ni Noel Hukalya. Sa kay Alexis Wingwing Torre, kinatamyaw man na pamilya Torre sa Valladolid kag sa pamilya sa asawa dira sa Paranaque. Amawan sa kay Jocelyn Song Comedia and the family. Engineer Arthur Normandy and family dira sa barangay Takuling, Padayon nga naga paurok-urok. Balikalta si Aksyonede na Boso, balikalta Patrol 2 sa iya sa nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Aksyonede na Boso sa final report. Aksyonede, please come in. Aksyon na Eric arestado 3 ka mga persona matapos makuhaan sang high-grade marijuana nga kush sa bypass operation sa PDEA SET las 3:20 sininga hapon sa 26th Street, Barangay 1, Syudad sang Bacolod. Ang nadagpan, ang ginkilala kay Ella Lastiere, 21 anyos ang edad, Justin Ferrer, 22, kag Justin Salevia, 31 anyos, tanan residente sa Syudad sang Bacolod. Sino kay PDEA Agent Bamboo, kaupod sang pusher buyer sa pagbakal sang balor 1,600 pesos nga marijuana. Amo ang confidential informant nga nakabakal na sang kaangay nga droga sa mga arestado sa Tuman. Dugang pa pag-abot sa pusher buyer, ginduhol na lang sa mga arestado ng sambit nga item, rason nga nadakpan man sang otoridad. Nakuha sila ang buluban sa masobra 1 ka gramo sang marijuana. Arestado man sa Police Station 4 ay isa ka high-value target sa bypass operation. Last 9:30 sang gabi sa Purok Masanag 1, Barangay 26, Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan ang ginkilala kay Joffrey D. Asis, 43 anyos ang edad, kag residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Station 4 Commander Major June Ray Batadlan, nadakpan na sa si Diasi sa kaangay nga kaso kag nakagwa sa tuig 2018. Dugang pagin surveillance si Diasis matapos ginyalanan sa nadakpan man sa Police Station 3 sa bypass operation kag nakuha siyang 5 tanan ka sachet sa kinasuspetsuhan shabu, balor 10,200 pesos. Priso karon si Diasis sa custodial facility sang Police Station number 4. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night ka. Aksyon! Night Patrol!
Salamat kinaksana din, ginatamyaw lang sang pumuluyo sa barangay Poblasyon 2, La Carlota City. Ang anak ni Kapitan Jerby Anbincula na nagahiwat sang o kung nagkapamati gid no, si Yen kag si Tating kag sakon mapiniranggaw ng asawa si Tata maayong gabi lang. Halin kay Kapitan Jerby Anbincula sang barangay 2 Poblasyon La Carlota City. Sakay Norman kag Morina Alvarado sa Panokoy kag ginatamyo lang pamuluyo sa barangay Pandanon Don Salvador Benedicto kapamati silaling kay Kagawad Elmo Amit ang panamyaw. Sakay kwanda sakay sina kay Luisa Bianan Kaunga naga-monitor pa. Kiss me goodbye, kiss me goodnight pagi sining ambahanon Action Light Patrol program. Kita magatakop temporaryo, kita magabalik boss. Webes, same time, same station. Ato sa rin ang mga patrol unit reporters in action ang nagpalagag ng wabi sa kay Action Roger Gutiv, sa kay Action Percival Villamor, of course Action Edina Boso, Action Papang Nixon Tao, mga itong piloto sa Patrol 3 sa Nabara Patrol or Patrol 2 Crosswind Patrol. Nagapaurok-urok kid pamati kag dala pa, naga-duty pa sa aton Patrol 2. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa security guard ng Banwa, back to back kay security guard Campaner with IT expert Sir akon kay Action JM Bikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay security guard Rene Cordoba. Sa mga station manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong ang Kurman Action Light Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ng kasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipata, antes magtulog, magpangamuyo. Sa'yo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang biliko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Uy, sa kay Ojor kay Kuya Ojor Limor Otanera ra pasaglio kag kay Puldo kag kay Engineer Emmanuel Mawe Mera Flores Cloales. Salamat kids sa inyo pamamati. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.